Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Paglimita sa kalawigon sa mga bilasyon kaghaya sa mga barangay ginmando sang alkalde. Gasaka atong cases because isa na sa tao. So kung kinala nyo yung huli, kari pulis mo. Ipadako ta, kag masulot na sa facilities. Ginpatawag sang alkalde ang mga punong barangay nga may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa ila lugar. Nabalaka ang alkalde bangod sa Barrio Obrero pa lang may 26 na kabag-o nga mga kaso sang COVID-19. Ang ginhalinan, isa ka tawo nga nagpa-swab test apang naglagaw kag posible nagpadulong pa sa isa ka bilasyunan. Natabo sa baryo, may isa ka close contact. Kagin swab, ini yung close contact. Pagkatapos ng swab sa close contact, naglibot pa siya. Ginako ni punong barangay Ricardo Dino Jr. nga masami nagalawig sang pila ka semana ang mga bilasyon kag maluwas sa sugal, may mga inom-inom pa sa ila lugar. From time to time, gina-report sa aton nga may gathering abi. So ginakadto ang sing tanod or police kay ginasaway naton nga hindi pwede ang sugal, hindi pwede ang mask gathering. So muna iban gapati man. Pero sa kadugayon kung sing haya nagada ka bulos-bulos, so hindi tigid manigar nga kung may career dasi kang paglapta. So kung gid na gusto tani matabo kung may haya, dali lang ngay nadlaw. 29 ka pumuluyo sa lugar ang ginswab kag 26 ang nagpositibo. Gindala na sa quarantine facility ang mga ini. Samtang porsyon sang Barrio Obrero Zone 3 ang ipaidalom sa surgical lockdown. Padayunon man ang contact tracing kag pag-swab test sa lugar. Bangod sini, nagpapanaog sang executive order ang alkalde nga nagalimita sa kalawigon sa mga haya kag bilasyon sa mga barangay. Ang iota, first, gina-limit ang tanan nga paghaya sang mga namatyan sa 3 lang ka adlaw. Tapos ang aton nga EO immediate family gid lang because nakita naton nagsaka gid ang cases ta sa mga haya ni bala. May mga madyong, may mga nagsugal, tapos nagakaon gainom, amo na nga gusto tayo avoid na. Aminado ang alkalde isang mass testing sa rason kung nga nagataas ang numero sang COVID cases sa Iloilo City. Nagdangat na sa masobra 37,000 ang napaidalom sa swab test. Apang dapat seryosohon sa mga pumuluyo ang paggamit sang face mask, face shield, kag paghugas sang kamot agod ini ang malikawan. Samtang may 32 naman ka mga barangay ang wala na sang COVID cases halin Oktubre 1, tubtob 21. May ara na kita madamo ng barangay nga madugay na ay kaso, no? And we are very happy nga nagdugay na sila. But there are barangays nga madamo gid ang ila kaso. Amo na nga alalayan gid namon together with the PNP and the PSTMO kag sa City Health naton kag sa COVID team para mapasiguro ta. Pahanumdum pa sang alkalde, bisan yara na sa general community quarantine ang syudad, ginadumilian sa gihapon ang mass gathering. Mandatory nga paggamit sang face mask, face shield o eye protector sa mga pampubliko nga lugar sa syudad sang Iloilo ang epektibo na. Apang mga bars, pahanugutan na bala nga maka-operate. Ang bars ta hindi pa taka-allow, no? Ini ang desisyon sang alkalde kung operasyon sang bars ang paghahambalan. Para sa iya, dapat ini istriktuhon. Ginadilian anay ang pag-inom sa mga restaurant kag bar. We cannot allow drinking in restaurants and bars, no? And ang pagbaligya sang makahulubong gilim nun, pwede lang na makabakal ka sa groceries kag sa mga supermarkets, no? Kag sari-sari store. But may ara man kita nga provision sa aton EO hasta lang 6 o'clock.
Samtang hugot naman nga ginapatuman sa syudad ang mandatory nga pagsuksok sang face mask kag face shield o kon eye protector sa pangpubliko nga mga lugar. Magapangatubang sang multa halin 1,000 tubtob 5,000 pesos ang magalapas. Exempted sa paggamit sang face shield o kon eye protector ang mga nagamaneho sang salakyan kag kon workplace safety ang paghahambalan. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City Government Beautification Program doble kayod sa pagpangtanom sa mga kabulakan agud mas mapatahom ang syudad. Rehabilitasyon sang diversion road kag pagpatahom sa mga pampubliko nga dalan sa syudad. Ini ang ginakasakuan subong sang Iloilo City Government Beautification Program. Ang mga patay nga puno sang palma ginapangkuha kag ginatamnan sang panibag-o. Bangod sa kooperasyon sang tanan, nagwa ang natural nga katahom sang City of Love. Ang mga rubber pots, mano-mano ang pagpintang ginahimo sa mga tinawo sang Iloilo City Government Beautification Program sa pagpanguna sang ilahead nga si Mrs. Ninda Atinado. Makitaan ang mga rubber pots sa Plaza Letagay, General Luna kag Iloilo Bridge. Bisan ang mga bike lane nga nagakonekta sa Iloilo River Esplanade kag dalan sa Benigno Aquino Avenue ang ginbutangan man sa mga rubber pots sa baylo nga mga barriers. Ang mga dalagko nga rubber pots may mga tanom nga golden lily. Magluwas diri, madamo pa nga mga nagkalain-lain nga bulak ang napangtanom sa Esplanade kag dalan sa syudad pareho na lamang sang Vietnam rose, sunflower, margarita kag iban pa. Amat-amat man nga ginapangutdan ang mga matagas nga hilamon sa San Rafael, Mandurriao, Nabitasan, kag La Paz Bypass Road agud mamintinar ang katinlo sang lugar. Sa pihak sang pandemya, padayon ang pagpamukadkad sang Iloilo City. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.